Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. National IATF ginpaidalo mang syudad sang Iloilo sa risk classification level 3. Lokal nga panguluhan nagpagwasang bago nga mga pagsulundan. Kag Iloilo City nakuha ang highest percentage sa mga nabakunan sang first dose batok COVID-19 sa gwasang National Capital Region. Nagpagwasang bago nga mga pagsulundan ang lokal nga panguluhan kasunod sa pagpahamtang sang National Interagency Task Force sa syudad sang Iloilo sa risk classification level 3. Base sa Executive Order No. 132 nga ginperma ni Mayor Jerry Triañas, ginapanugutan na ang pampubliko nga salakyan sang full capacity nga numero sa mga pasahero kag hindi na kinanglan pa ang barrier. Samtang one seat apart naman sa mga shuttle service. Para naman sa mga luyag mag-dine-in sa mga restaurant sa syudad, ginapanugutan ang indoor kag alfresco. Para sa restaurant nga may mga fully vaccinated crew kag safety seal certification, sarang ang 80% indoor capacity kag 100% capacity para sa alfresco. Sa mga may safety seal certification lang, ginapanugutan ng 50% capacity sa indoor dine-in kag 75% sa alfresco. Para naman sa kalanaan nga may 100% fully vaccinated nga crew, apang wala sang safety seal certification. 30% indoor capacity kag 50% capacity sa alfresco ang ginapanugutan nga maka-dine-in. Sa mga wala naman sang safety seal kag hindi man fully vaccinated ang mga crew, 20% capacity lamang ginapanugutan sa indoor kag 50% para sa alfresco. Para sa mga returning residents, returning OFW kag apor nga magapadulong sa syudad sang Iloilo nga partially vaccinated o kung wala pa mabakunahan kontra COVID-19, kinahanglan sa gihapon sang SPAS approval, quarantine kag swab test sa ikatlo nga adlaw. Para naman sa mga fully vaccinated nga ROF, returning residents kag apor, kinahanglan man sang SPAS approval, vaccination card kag vax certificate o kung dokumento nga nagapamatuod nga ikaw ang fully vaccinated na. Ginapanugutan man ang 30% indoor kag 50% outdoor capacity para sa mga tourist attractions sa syudad, MICE venue, amusement o kung theme parks, mga sinihan, licensure examinations, religious gatherings, limited face-to-face classes, film, music kag television productions. Samtang nagapabilin sa gihapon nga ginadumilian ang pagpatigayon sang contact sports, sirado man ang mga kid amusement industries, bars, clubs, halls, theaters kag mga gaming establishments. Para sa mga mass gatherings kangay sa mga religious services, kasal, bunyag, haya, lubong kag iban pa nga mga social events, ginapanugutan lamang ang 50% capacity. Ginkalipay ni Mayor Jerry Triañas nga nagapadayon ng vaccination program sa syudad sang Iloilo. Sa record sang Department of Health, nakuha sang syudad ang 103.18%, pinakamataas nga porsyento sa gwasang National Capital Region sa mga nabakunan sang first dose batok COVID-19. Sa Oktubre 29, nagsugod ang pilot vaccination para sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos. Kag kahapon Nobyembre 2, ginbuksan ang mga mega-vax sites sa syudad para sa mga menor de edad nga luyag magpabakuna kontra COVID-19. Luyag mapadasig sang lokal nga panguluhan nga malabot ang herd immunity, agod makahiwat sang masinadyaon nga Pasko ang tanan sa bulan sang Disyembre. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.